Mga residente sa Iloilo Province, ginaingganyong untaton na ang paggamit ng single-use plastics bilang pag-amlig sa palibot kadungan sa National Environmental Awareness Month. Ini ang gintutukan ni John Sala. Nakita nga problema sa Iloilo Provincial Government ang pagdamo sa mga basura sa probinsya. Kalabanan diri mga plastik. Bangod sini mas ginpasanyog pa ang Provincial Ordinance No. 2019-193 kadungan sa pagsaulog sa National Environmental Awareness Month. Sa idalom sang ordinansa, ginapatuman ang pag-regulate sang single-use plastics o kung mga plastic product nga kaisa lang pwede gamiton kag pagkatapos ginahaboy na lang. Hindi recyclable ang mga ini kag ginatos katuig pa antes madunot rason nga makabig nga polusyon sa palibot. Diri sa Bugasan sa Banwasang Pavia, Iloilo nagagamit sa gihapon sang plastic sa pagbaligya bangod ini ang naandan sang iya mga customer. Kay iban nga customer wala sang kwan dala nga suludlan. Nagreklamo pa na ganit bisan sila kun imo plastic nipis nga duma wasdak na blaon sudlan no. Ang iban nga establishmento nagagamit naman sang puyo kag ang iban may dala na nga personal nga suludlan kasubong na lang ni Malang Ani. Kadala ko bag na ano. Sa 43 ka mga local government unit, 38 na ang nag-adoptar sang nasambit nga ordinansa. Ginainggan man sa mga kabaranggayan nga padayunon ng pag-obra sang upcycled bags kag iban pa nga mga alternatibo sa plastic bags. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Juana, Western Visayas.